Dry run sang bago nga seaport terminal sa Bacolod City ang ginsugdan na. Yaring balita ang aton gintutukan. Masobra na 20 katuig nga porter sa Bacolod Real Estate Development Corporation si Tatay Jesse. Subong adlaw, excited ini nga mag-obra sa pag-umpisa na sa operasyon sang Simplicio Palangka Seaport Terminal sa syudad sang Bacolod. Tanan nga karga, tanan malipay ang mga porter sa amon. Nga malipay ang mga porter no Tungod kay bag-o dasan ang karga, ma-intercept na ng karga. Ang 400 million project ang kabahin sa pag-rehabilitate sang puerto nga madugay na ginareklamo sa mga pasahero. May mga bago na nga ticketing booth ang mga fast craft sa bago nga building sang pier. Bago man ang mga scanning machine, komportable nga pulungkuan, kag mas malapad nga lugar. Ikot kami to. Tapos nga diri sa pihak na, subong lang nag-umpisa. Oo. Wala. Sa piyak sini, may hingo sa gihapon ang mga pasahero sa tagdumalahan sang puerto. Mas mayo gid ang chess recreational. Ma-impart at the same time naga-promote sa chess sa Negros. Kay to be a chess capital of the Philippines sa Negros. Damo man tadi nga mga masters nga ma-develop as well. Positibo naman ang tricycle driver nga si Elmer nga madugangan ang ilakita sa ginalauman nga pagpadamo sa pasahero. Mayo na pastari yung pasahero hindi na mabudayan sa ano. Wala pa pinal nga direktiba ang administrasyon sa port kung nasa saan o magadugay ang dry run. Wala naman malikawan sa mga pasahero nga magtalang-talang tungod sa ginhimo nga pagbago sang sistema nga wala maanunsyar sa publiko.